Suspendido ang face-to-face classes sa preschool tubtob sa senior high school sa Iloilo City subong adlaw. Ginanunsyo ini ni Mayor Raisa Trañas kasunod sa mamunog nga pag-ulan halin kay gabi tubtob sang kaagahon nga nagdala sang pagbaha sa pila ka areas diri sa syudad. Ginarekomendar sa mga eskwelahan sunod sa alkalde nga mag-shift anay sa alternative delivery mode. Sa separado naman nga pahayag sang Iloilo City Government ginpahayag nga ipaidalom ang Emergency Operations Center sa Blue Alert status epektibo alas 12 karon sa udto. Bangod sang posible nga epekto nga dala sang Bagyo Quiapo kag enhanced southwest monsoon. Katuyuan sang deklarasyon nga masiguro ang mas mataas nga level sang pagpanghanda, padayon nga pagmonitor kag alerto nga koordinasyon sang tanan nga mga ahensya kag response clusters. Ginbanduan ang tanan nga miyembro sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council lakit na mga yara sa level sa mga distrito kag barangay nga i-activate ang ilatag sa Emergency Operations Center ipatuman ang nagakaigo nga preparasyon kag magsumite sa nagakaigo sa tion nga situational reports sa Emergency Operations Center. Ginahingyo naman ang publiko nga magpabilin nga alerto, padayon nga bantayan ang opisyal nga weather advisory sa State Weather Bureau kag ang mga updates sa Emergency Operations Center diri man sa Bombo Radio Iloilo kag himuon na nagakaigo nga pagpangaman agud mapahagan-hagan ang risgo nga dala sa mabaskog nga ulan kag posible nga pagbaha.